Vice President Inday Sara Duterte nang hindi napit na bisita sa ika-23 nga Banigan Festival sa Libertad Antique. Yaring balitang itutukan ni John Sala. Matapos nakansila ang selebrasyon bangod sa pandemya, balik face-to-face sa mga tuig ang selebrasyon sang Banwa sang Libertad Antique sang ila ika-23 nga Banigan Festival. Ang banigang hindi lang nagapangunang nga produkto sang Banwa kundi nagasimbolo man sang kapag-on, ikasarang kag paghugpong sa mga taga-Libertad sa pagatubang sang mga pagpanghangkad. I am excited because sigurado akong ang atong 23rd Banigan Festival will be the most memorable Banigan Festival sa mga Libertad nun. Una, bangod, diyan ang pinakaunang nga face-to-face festival natin after 3 years. Mas naging espesyal ang selebrasyon na gintambungan ni Vice President Inday Sara Duterte bilang guest speaker. Sa iya speech, ginpaanggid sang Vice Presidente ang festival sa pagatubang sa mga Pilipino sa mga pagpanghangkat sa kabuhi. Simbolo ang Banigan Festival ng ating tagumpay laban sa kahirapan, nagdala ng pandemya at patuloy na pakikipaglaban sa mga hamon ng buhay. Karangalan ko po ito na maging bahagi ng isang pagdiriwang ng pag-unlad, pagkakaisa, pagkakaunawaan, pagbabalik tanaw sa kasaysayan at pagtaguyod ng magandang kinabukasan. Nagpasalamat man ang provincial government sang Antique sa bulig sang opisina sang Vice Presidente sa mga taga-probinsya. Kada may kalamidad, kada may trahedya, si Inday Sara ang ating banig digya sa Antique. Magluwas sa banig, ginpasundayag man ang nagkalain-lain nga produkto sang Banwa. Ginrampa man sa mga kandidata sang Miss Libertad Banigan Tourism ang ilagaon kag costume nga human sang banig. Kabahin man sa kahiwatan ang pag-turnover sang bago nga public market and business center kag seaport sang Banwa. Buwasiwado naman ang bariw process and banig making contest. Magalawig ang festival tugtog Marso 16. Upuan kay Romel Porquilla, John Sala, Juana, Western Visayas.